Sa Iloilo City naman, compliance team nag-inspeksyon sa mga shopping center kadungan sang malawig nga power interruption sang Sabado sa din madamo sa mga residente ang nagwa sa ila mga balay. Si Zen Kilantang nakatutok. Wala mapunggan sa mga residente nga magwa sa ilang mga balay matapos maeksperiensyahan ang 12 oras nga power interruption sa pila ka lugar sa syudad sang Iloilo sang Sabado. Mansig pangita paagi ang mga residente agud hindi mainitan. Dapat nila natin ipagdugayo ng ang pag-burn out nila Mga inoras-oras ang tanay balawon, kaya tag-isagka balawon Talalupang doon nga madamo man ang nagpadulong sa mga mall agud magpabugnaw. Kadungan sang blackout, naglibot ang compliance officers sa mga establishmento agud chikaron kung nagasunod sa minimum health protocols. Ginpahanumdom ang mga tagdumalahan sang shopping centers nga sundon ang guidelines sa idalom sang general community quarantine. Ginasulit nato ini mga lugar bali nga nakita naton nga lapas nga kalipat bali sa aton nga mga restrictions kag kon may ara bali kita nga nakita ginatikitan ginaton sila para lang mapabalo sa ila. Sa idalom sang GCQ guidelines, kung ang establishmento ang may 100% on-site personnel, fully vaccinated kag may safety seal certification, 50% ang indoor dining, kag 70% sa al fresco. Apisar nga bakunado ang mga empleyado kung wala sang safety seal ang food establishment, pahanugutan ang 30% indoor dining, kag 50% sa al fresco. Kung ang food establishment wala sang safety seal kag unvaccinated ang mga personnel, 20% lang sang kapasidad sang establishmento ang pwede makadine-in. Nagapabilin nga alas 12 sa tungang gabi tubtob alas 4 sa kaagahon ang curfew. Limitado sa gihapon ang hulag sa mga kabataan, senior citizens kag mga nalakip sa vulnerable sector. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.